mag-live-in partner sa Distrito Sumolo na kumpiskaran sang masobray sa kamilyon nga balor sang suspected Cebu sa drug bypass operation. Arestado ang mag-live-in partner sang makumpiskaran sa masobray sa kamilyon nga kantidad sang suspected Cebu sa drug bypass operation sa Zone 6, Barangay Kalumpang Molo, gabi sang Abril 7. Ang mga arestado mo sa Jeffrey Caluven, 24 anyos, kag Mia Bert Panes, 20 anyos, kag residente sang nasambit nga lugar. Sunod sa pulis, naubaklan sila sang isa ka plastic sa ginapatian Cebu, gamit ang 6,000 pesos ka bypass money. Na-recover pagidugang sa ilang anom ka mga plastic sang illegal nga droga, nga nagabugat sa 200 gramos kag 1,360,000 pesos sa market value. Madugay na nga ginamonitor ang duha kag nahibaluan sa distrito sa Mono, Arevalo City Park kag La Paz ang ilang kinabaligyan. Ari naman na preso si Galyoben tungod man sa illegal nga droga kag nagagwa pinagi sa plea bargaining agreement. Kay may na-receive kita nga information nga gihatag sang ato mga silingan diri sa Zone 6 Kalumpang Molo na ari si alias Nini kag si alias sa G5 nga engage sa nga illegal nga drugs, no. So gi-verify ni naton kag gi-monitor kag na-approve naton, napabakla naton sila sa bulig sang aton pusher wire kag amo to nga narakop ta ining duha ka persona. Kag mga ka-K5 liwat-liwat kag ginapalabot ti Bres Captain Inot sa kutob sang wala sang plano nga maguntat sa sininga helikoton. Samtang temprano pa unta tanagod nga hindi magkaangay sa mga nagkaladakpan ang inyo mangin sitwasyon. Balik na nagikan sa may area sang Molo. Ako naman si K5 Aaron Rifoyo para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko kang Kalingawan sa Iloilo, number 1 na kita, K5 News Japan. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.